Brigade in Action. Programa nga gindihon sang Trioter Brigade para palabot sa inyo ang mga balita na hanungod sa aton Armed Forces of the Philippines. Impormasyon, accomplishment, issue, opinion, kag serbisyo publiko. Brigade in Action. Mabatian diri sa Aksyon Radio. Okay, oras natin subong aga, alas 10:48. So welcome naman mga ka-action. Subong Domingo, pizza sa isa. Ari naman ang atong programa, ang Brigade in Action. Kung sa din magadulong naman kita sa mga issue diriya sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Kag ba medyo maulanon subong ang aton nga panahon. Alin kagabi hasta subong medyo nagoturo taligsik diriya sa syudad sang Bacolod kag part sang Morsha, no? So, good morning sa aton mga suki nga tigpalamati. Ako inyong mangin kaupod subong aga, sulo kita subong. Kay medyo sako ang aton mga partner. Sergeant Dikin niya, alin sa Trioter Brigade. Mag-updanay kita sulod sa tunga sa oras. Medyo nag-late kita program matungod kay si Ka-Action Boy. Medyo may mga importante nga mga discuss regarding niya sa aton inahambalin na ito na malapit na ang aton yung 2022 national and local election. So sa aton mga suking ating palamati diri syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag siyempre sa malabutan sang aton pagpangalagad via radio man kag via live Facebook. Good morning sa inyo tanan-tanan kag kabay pa ara kamo sa mga maayong pagsinarayo sa bunga aga, no? Ang atong panahon nagligad yung mga inadlaw mga ka-action, medyo perti ang init tapos kagapon daw nagsaylo sa medyo maulanon. Pero halong gid kita, no, sa aton mga kauturan para iwas kita sang sakit, no. Amon lang aton ipalinton sa aton mga kauturan para naman ma-remind naton sila. Okay, no, so good morning sa aton amay sang probinsya kay Honorable Bong Lacson. Sa tanan ng mga taga-Capitol, ang mga empleyado sang Capitol, good morning. Sa mga local government units, no, sa mga LGUs naton na diriya sa aton sa Negros Occidental, sa mga mayor kag congressman, lakip na sa mga barangay kapitan, good morning. Ag siyempre sa mga Negrense. And siyempre tamyon sa mayong aga, mga ka-action ang aton leader sa Philippine Army diriya sa aton sa Negros Occidental, kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sir, mayong aga, kay Colonel Michael Samson, ang Deputy Brigade Commander, good morning. And kay Captain Mervin Rosal, no, ang aton SIM officer sa Trioter Brigade, mayong aga gida sa inyo. And syempre sa aton mga line units sa 62 IB o sa bag-o nilang Battalion Commander kay Lieutenant Colonel William Pisasi Jr. Sir, good morning. Sa tanan nga Unifier troopers sa former mga katropa ko, mayong aga sa inyo tanan sa may Barangay Libas, no, sa Banwasang Isabela. And Lieutenant Colonel J.J. Habenes ng 79th IB, no? Dira sa may Barangay Bato sa siyudad sang Sagay. Good morning manda sa mga masaligan troopers. Sa mga taga Sagay noon, mayong agad sa mga taga Sagay. Siyempre kay Lieutenant Colonel Angelo Guzman sang 94th IB, mayong aga man. Dira sa may Ayungon, no? Sa mga igsoon na itong mga Bisaya. Dira sa part sang Negros Oriental, mayong buntag kaninyo tanan, no? And Lieutenant Colonel Romido pa sang 5 2nd Engineering Construction Battalion. Subong man kay Colonel Romel Abayon, no? Sang 3rd CMO Battalion nga nakabase man niya sa Libas. Nalapot man niya nga aton nga pagpangalaga dito. Good morning. And sa aton mga kapulisan, no? Sa Nokpo kay Police Colonel Leo Pamitan. Sa tanan ng mga tropa naton da. And sa BCPO, no, sa kay Police Colonel Tomas Joseph Marter. And sa akon nga parente kay First Lieutenant Grigi Kayaw dra sa Station 4. Good morning. Medyo dugay na kami wala nakita na isang akon nga best friend. Okay, no, so diretso kita mga ka-action sa aton subong weekly accomplishment, no, kung ano lang ginhimo naton sang nagligad yang mga semana o sang aton lang line units, no. Ang aton yung Brigade Commander, si General Pasaporte and Lieutenant Colonel Pisasi, upon man si General Cirilito Subihana, ang aton nga retired Chief of Staff, no? May meeting sa Honorable Mayor Carlo George Dio Reyes ang Giulngan with regards ini sa mga upcoming national and local election. Mangin dapat mangin peaceful ang aton yung
eleksyon subong tuig, no? Kaya makita naton sa iba nga lugar mga ka-action, medyo may mga kagarot na, ha? May mga pinatyanay na tungod sa eleksyon, pero hambal ganyan natin dapat sports lang ta para mangin ma-enjoy naton ang pagpanerbisyo sa aton mga kauturan. Amo na dapat na ang aton pagahimuon para hambal ganin naton ng ang importante ding aton nga pag hatag sang serbisyo sa aton mga pumuloy. Amo na yung pinaka taas daton nga misyon, no, sa aton mga kauturan nga nagapadalagan. And sang March 1, 2022, ang aton Deputy Commander sang 3rd Brigade, no, si Colonel Michael Samson and Captain Rasal nag-attend man sang meeting sang COMELEC, ha? Upod sa mga punong barangay sang Bacolod City, no, gindiscuss diri mga ka-action ang resolution number 10732, nga kung sa diin ang ano ba lang mga roles sang mga barangay captain o kung sa mga barangay, no, during campaign period, no, sa eleksyon. So at least kinapinchindi sa mga sang COMELEC sa mga barangay kapitan nga amo lang dapat ang inyo pagahimuon, amo lang ni pwede ninyo mabuhat sa mga nagapadalagan. Amo ning manami, no, opdan sang Vice President sang Bacolod, no, kay Honorable Lady Glisa Palien. And siyempre si Dr. Edwin Miraflor ang CHO nag-ugyon man sining nga activity. Kaya tinghambal ganin naton dapat i-istoryahan niya mga ka-action ining mga ang eleksyon, no? Labi na ang campaign period nagasugod na. Dapat mangin matawhay, no? Kabay pagkaga congratulations sa madaog and sa mga hindi mapilian better lucks next time, no? Sa May 9 ang aton nga national and local election. Sa aton mga nagapamati o kung nagatanaw sa aton live Facebook, good morning, no? Basahon ta karon ang inyong mga greetings, no? And diri subong nga bulan gali mga ka-action gini celebrar naton ang Women's Month, no? So sa mga kababaihan naton, no, mabuhay kamo ang aton mga kababaihan. Maliban sa Women's Month, subong man nga bulan ang I think Fire Prevention Month man, no? So dapat manginhalong man kita sa ginitawag naton nga ining sunog, no? Tungod kay perte ang singkal sang init, dali lang niya labi na ang mga materialis naton kahoy, dasig lang gini masunog. So dapat before kita magalin sa balay, ang aton mga gadget pag gabuto naton, i-off naton ang plangka kung kaso dugay magit kita nga magalin sa panimalay para iwas kita sunog, no. Mabalik kita sa Women's Month subong. At kita sa Philippine Army nagabuylog kita sa pagselebrar, no, sining Women's Month. Kag syempre sa Philippine Army hindi balingid man sa aton mga kauturan nga may mga babaye sa Armed Forces of the Philippines, no. Kag may mga function ining aton mga enlisted women, no. May mga sa Cebu gani may ara na brigade commander, babae ang brigade commander sang 53rd Engineering Brigade, no. So diri sa aton sa Pilipinas ginitagaan ta na iya sa samparehas nga pagtan-aw ining aton mga kababaihan. Kag ginarespetar ginaton. Kumbaga kung ano ang pagtan-aw naton sa parehas naton lalaki, amo man ang pagtan-aw naton kag pagrespetar sa mga kababaihan naton, no. Tungod kay ang bagay naton diri sa syudad, labi na diri sa aton sa Negros sa Pilipinas, pantay-pantay kita tanan, babae man kag lalaki, dapat ang pagtratar isa lang gid, no, para wala sang ang bagay naton mabiyaan sang pagtamad o kung pagtamod. Okay. No, so ano pa ang ato maging issue, no? Aryo, sa mga nagpamangkot, mga ka-action, no? May patigayunon nga exam, no, diri sa aton sa Negros Occidental. Ano ba lang nga exam? Amo ini ang officers candidate course schedule sang examination naton, no? So mga nagapamangkot kiti damo diya sa mga naga-registered online nga gusto magsulod sa Armed Forces of the Philippines, no, sa Philippine Army. Ari na ang inyo tion tungod nagpagwa na sang statement kag balita ang Army Recruitment Office Negros and Siquijor nga sa 17 sini nga bulan tubtob 19 may patigayonon nga exam, no. So sa mga nakarehistro, amo na ning inyo nga tion nga para maka-exam, no. Ang mga taga Central Negros ari medyo hindi na kamo magkadtoy sa Bacolod. Tungod ang ARO o kon ang Army Recruitment Office magpatigayon sang examination sang OCC
Officers Candidate Course, and Candidate Soldiers Course, no? O kung CEC. Sa Pizza 17, mga ka-aksyon, dira patigayunon ang exam sa may La Castellana. No? So sa mga taga Central Negros naton, pamati gid ka masubong kung may mga bullpen ka muda, no? Kag papel, take note nyo ang ato ni Hambal, ha? Kay Hambal para hindi na ta magdalang-dalang bala kung ano pa ang pagadalo naton nga mga requirements, no, during sang exam. So again, 17 March 2022 ang exam patigayonon sa may gym sang La Castellana, Negros Occidental, mga ka-aksyon. So pwede ka mo mag-inquire sa 62nd IB sa libas kung ano pagid ang pagahimuon, no? So ang requirements ay sa 17 lang niya, sa 17. Okay, ang 18 kag 19, diri naman niya patigayonon ang APSAT, no? EQA kag SWA, tentative date nila, kag sa may Kamsi, Alihis, patigayonon ng exam sa may sa Pizza 18 kag 19. So 17 March sa may La Castellana Gym, 18-19, diri naman niya sa may Kamsi, Alihis, Bacolod, ang Binyo. So, ano ba lang mga requirements na? Anong age requirements? So, sa OCC, 20 tob 24 ang edad, no? Hindi ka maglampas sa 25 sa imo birthday. Halimbawa, buwas ang exam, subong birthday mo, ika-25 mo, so hindi ka pwede. No? So, pero kung exam buwas, Lunes, halimbawa, pagka Martis ka mag-25, sulod ka pa tungod kay ang exam mo, sang gaedad ka pa ya, 24. So, dapat ang mag-a-apply sa OCC, Officers Candidate Course, dapat may degree. No? Siyempre, Filipino citizen, 5'0" ang height, no? Babae kag lalaki. No? Wala na to sang una ang kinanglan 5'7". During sa panahon namon, amo pa ng requirement, kinanglan naka 5'7" ka, antes ka makasulod sa Armed Forces. Subong niya, 5 flat na lang ang ginipangita sang aton Philippine Army. Okay, siyempre hindi ka maglampas sa 6'4". Okay, kung magtalampas ka sa 6'4", hindi ka man qualified, no? Kinanglan physically and mentally fit ang aton nga mga examiner. Importante man, wala kaya sang pamilya, no? Single ka, no? Wala ka sang pinakaslan, o kung wala ka man niya sang bata, dahil nang legal gid nga pagkasortiro kag dalaga. O, may mga bata dahil nga wala pagkakasalti, hindi man pwede kay sa during sang background investigation mabistog yapon sang aton nga mga tropa nga may bata na or pamilya pero hindi kasal, no? So much better nga gid sortiro, no? So ang inyo pagadalon ang requirements, any valid ID and police tawag naton clearance and NBI clearance, yung updated, hindi ang expire. Diploma or TOR, birth certificate, and 2x2 ID picture. Ang birth certificate natin ng halin mismo sa PSA. Nabalang may resibo pa sa mga ka-aksyon. So, kinanglan man natin ang vaccination card para sa aton health protocol, hand sanitizer or alcohol, face mask, kag syempre, ang face shield. Kinanglan pa nila sa face shield para iwas gid COVID, no? Amo na niya ang kinanglanon during sang examination. So sa mga kautoran naton nga willing, no, interesado nga magsulod sa aton na Armed Forces of the Philippines, amo na to ang schedule sang aton examination subong nga quarter. Kay ginistorya ko si ang nagapa-exam, maybe third quarter naman this year, may ara man sila patigayonon nga examination dire gyapon sa Negros Occidental. So, ang mga walk-in, no, wala naton subong gini kuan ang walk-in nga magkadto during exam tungod kay naga-online registration kita, no. Ang iban gani last year pa
registered online. Sa mga nagka-question, paano ka mo online registration? I-search nyo sa Facebook ang Army Recruitment Office Negros and Siquijor. Pwede ka mo mag-message da kag may ara man da link nga ginipost sila para online registration. So sa mga ining examination naton subong mga ka-action para ni sa mga nag-online registration sa last year ining 2022 January or February, basta may ara na kamo may reply halin sa Aro Visayas, pwede nyo gin ipakita, no? Kag i-check gina nila dito yung ngalan kung nakarehistro manggid kamo. So ang mga walk-in, hindi lang gid kamo danay usik sang tiyempo tungod kay hindi gyapon kamo maakomodar. Kaya ang gina-akomodar subong sang Aro Visayas amo ang mga naka-rehistro. And giniano man nila, ginipaabot man nila sa mga mag-exam, mostly ang maga-take subong nga quarter ang para sa mga opisyal o kung sa mga officers ng mga naka-graduate sa 4 years course, no? Sa officers candidate course. Ang CEC minimal lang subong ang ilang i-akomodar. So much better gid yang ang balgani naton kompleto kita sang requirements para hindi na kita magsayang sang aton nga lakat, no? So pwede daya sa Central Negros, pwede pa gid kamo mag-cooperar sa may 62nd IB, no? Sa iban pa nga pala mong kutanon, pwede man kamo mag-text sa aton hotline diri sa 3 Brigade para aton man pag-subton after sa nga program naton, pwede nyo gid i-text sa 0905-529-0781, no? 0905-529-0781 ang aton hotline, no? Kung may mga palamangkutanon kamo during isang ining patigay ng exam, pwede, open gid ang aton hotline sa pagsabat sang inyo mga palamangkutanon. Ano bilang makuha naton? Kung kita naman niya magsulod sa Armed Forces of the Philippines, no? So dira may ang sa private o kung sa candidate soldiers course, ang ginihatag sang aton Philippine government nga sweldo kag allowances sa ranggo nga private pagka-graduate ninyo sa inyong training nasa 30,000, no? So dako na ini nga bulig para sa aton mga kauturan, no? Sa mga kabataan naton, no? Sa CEC 18 to 26 years old, 18 to 26 years old. Sa OCC naman 20 to 24, no? So amo nang mga edad nga kinanglanon. Pag lumampas ka mo wala na lang gid kita sang tsansa, no? Pwede ta magsulod sa reservist ang aton nga Philippine Army. So ano pa, you know, diri sa officers candidate course, pag training ka mo, may allowances naman ka mo. Then pag nagka-graduate ka mo, mag-rank ka mo sang second lieutenant, ang inyo sweldo kulang-kulang 50,000, no? So inadako nga bulig sa aton pamilya, no? Sa aton ginikanan, no? Kag importante pagid makaserbisyo kita sa aton nya nga pungsod, no? So amo na ya ang pinakanami sa aton Armed Forces of the Philippines, no? So sa mga damo yan nagahando mo, ma-police, ma-army, no? Ma-navy, ma-air force. So ang aton yang government forces may mga ginipatigayon na yang exam. O grab the opportunity para magbag-o naman ang inyo nga sitwasyon sa pagpangabuhi, no? During sa serbisyo sa Philippine Army, halin ka sa private, after 3 years mo magiging private first class ka, magasaka man na ang imong sweldo, then sunod-sunod na ang promotion hasta nga mangin Chief Master Sergeant konswertihon. So madamo nga kabataan diri sa aton sa Negros nga gusto gid magsulod. So amo na ning tion. Ang permi nagapamangkot sa akon nga sir sa anong exam, ari na ang exam subong ginitugyan na sa inyo sang Aro Visayas kag kabay pa, no, nga madamo nga makapasar sa aton nga mga kasimanwa. Okay.
So, ano pa mabla madugang naton regarding ni sa examination, no? Ang tip lang niya, ang madugang kay kita nakaagi man kita ya exam. Ang tip naton sa mga examiner, focus ka mo sa mga question, ha? Kag intindihon nyo gid. Hindi ka mo ya magdali, no? Either may oras na saya nga ginitigana dira sa amo ina kadamo nga question, pero inyong nga pukusan ang mga palamungkotanon, no? Kag sigurado ninyo ang ginitawag naton answer ninyo ining shaded. Hindi man mo mag-shade sang lapta-lapta o kulang kay basi ma-disqualified ang inyong nga answer sheet. So kinahanglan sure ball gid, no? Amo lang nang kwanda hindi magdali, hindi magka-tense, no? Tugoda tudloan na kamo sang technique sa mga examiners, no? Hindi ka mo magkakulba, relax lang kamo, focus sa ginihatag nga exam, bagabasahon, kag insindihon kung ano gid bla ang tama nga sabat. Kagari pa isa pa gid sa may mga upsat result na, no? Sa may mga upsat result na, kag tan-aw ninyo monog expire kamo, sa before mag March 17, 18, 19, hindi kamo danay mag-take exam, kinanglan mag-expire danay ang inyong upsat before kamo mag-exam. Kay kung mag-exam kamo nga wala pa na-expire ang inyong unang result, ma-blacklisted kamo sa record sa Philippine Army. So, disqualified kamo automatic. Biskan ano pa inyong kuha sa exam, sa sunod, hindi na kamo pakuhaon tungod kay disqualified na kamo. Wala na kamo tsansa. Kay may na experience ng kilala ko, diri sa nag-exam sa Bacolod, then nag-transfer sila dito sa Cebu, natanaw niya nga manog expire ng iyang upsat result, nag-take sa liwat, natingala sa nga wala saya nakakuha sang result. So gin-question niya, ginpamangkot niya ang Aro Visayas, ang sabat sang taga Aro Visayas nga blacklisted siya tungod kay wala pa nag-expire, nag-take sa liwat, no? So basi matingala nga aton mga kauturan lang nga, sir, wala kami record, naka-blacklisted na kamo sina tungod kay wala pa nag-expire, nag-take kamo. So tandaan nato na ang mga ginihambal no sang aton nga testing center kay para hindi nugon ang aton nga mga nga ginpangabudlayan. Kay ti kasayang kon dako nang imod ang pagpangabudlay tapos ba-blacklisted ka pa. So wala tsansa, no? Okay. Ano pa? Ini sa mga senior high nga magateg sang candidate soldier, kinanglan may ara kamo sang in situ o national certification to nga halin sa TISDA, no? Or inang mga naka 72 units naton nga mga kabataan, amo na ya ang qualified nga mag-exam, no? So kung wala kaya in situ, so daw hindi ka pa kag hindi ka gidya pa-examon sang mga examiner. Amo nang aton nga tandaan, no? Para hindi manginsayang ang aton nga lakat, no? So ang isa pa gid diri sa pinakanami, kung makasulod ka na sa Philippine Army, no? Kung diri ka sa Negros, malagaw mo halos nga lugar sa Pilipinas. Either ma-assign ka sa Luzon, either ma-assign ka sa Mindanao, or ma-assign ka diri mismo sa Visayas region, no? Amo na yang pinakamanami, no? Kay ti damo kaya lugar pagid nga makadtuan, no? Ang kuan lang ti siyempre halong, ti balo naman kita pagsulod naton sa Armed Forces, ang aton gini-confront amo ang insurhensiya sang aton nga pungsod. So halong gid kita, no? Again, good luck sa aton nga mga kauturan nga mag-take sang exam subong 17, 18 kag 19, no? Again sa 17 Marso, sining sunod semana dito sa La Castellana sa mga late naka-tune in sa aton nga palatuntunan. Apit sa 17 ang exam dito ya sa may La Castellana gym, 18 and 19 18 diri sa Kamsi Bacolod, 18 kag 19, Tandaan ta na, yung mga taga Bacolod, taga North Negros, 18 na kamo magkadto diri sa Bacolod sa Kamsi. O sa mga taga South Negros, pakadto sa Central Negros, dira kamo kadto sa may
La Castillana Gym. No, atubang lang na sang ilang nga munisipyo. O dira ang aton nga exam. O, ang mga requirements kinanglan wala sang expire kag mga ambag naton kompleto. Para maano kamo ma-akomodar. Okay? So, good morning na kay Ma'am Ana Sinoro. Nag-kuan sa kay Sir Gerol, tawag diri and sa kay Jingjing Absalon nag-tune in sa subong sa aton nga palatuntunan. Sa mga nagatan-aw Facebook, makita nyo da subong ang gini-post naton ang Philippine Army Officers Candidate Course OCC Qualified Applicants Examination. May nakabutan da join the army, no? Kinanglan naton join, no? Labi na gid kung kita qualified. Kabalo ka mo mga ka-action. Ang Philippine Army no, biskan diin kita magkato gini-acknowledge ini tungod kay bisan hambagan naton kabuhi kaya itaya sang aton na Philippine Army maprotektaran lang ang aton nga mga kauturan, no. Amo na ang pinaka kanami sa pamatyagan sang isa ka army nga mabatyagan naton nga ang proteksyon sang aton mga kauturan ara tungod halin sa aton army, no. So kabay pa diri sa Negros hambagan naton madamo ang mag-take kag madamo ang magpasar, no. Kung madamo na ning magpasar sa aton, so mangin malipayon kita kay damo gadamo ang army diri sa aton nya sa Negros Occidental. Okay? Okay, oras naton alas 11:15. Ano pa lang aton nga magiging issue subong aga, no? Okay, isa sa mga issue nga atong talakayan sa mga aga mga ka-action. Ining ang siyambala ka mga kapgo nga tagaan sang award, no. Nga man tagaan sang award ining kasyam ka mga member sang kapgo, no. During isang encounter, no, sa mga communist terrorist group, no, dira sa may upland areas sang Himamaylan, no. Ang isa sa mga nakig-away para mapalayas sa Himamaylan ining aton nga mga kapgus, no. Ining bilang ara sa mga detachment o kon ginitawag naton Kapgo Active Auxiliary o kon KA, no. So si General Pasaporte, Brigadier General Pasaporte mismo ang nag-award sining siyam kabilog naton nga mga kapgos, no, sa headquarters sang 94th IB didto ya sa may Barangay Tambo, Ayungon, no. Natabo ining encounter sang February 22 sini nga tuig, upod ni sang aton mga regular army and CAAS, no. May encounter nila ang masobra pulo ka mga communist terrorist, no. During sang ila security patrol sa area sang Himamaylan, no. Labi na gid sa may Sitio Madaha sa may Barangay Buena Vista, no. So may bayluanay lupok, no, kag ang mga armado ang gilayon nga nagpalagyo sa lugar, no. Gin-secure sang aton mga CAAS and Philippine Army ang area para hindi na nila liwat masulod ining area sang Madaha, no. Kay kabalo kita dira sa may area sang Buena Vista upland areas may mga armado da kung isa nagapakita. So base man nila sa information nga ginihatag sa mga concerned citizen nga may mga nakita sila nga nag-ulo aligid, no, nga mga armado sa ilalang sityos, no. So ang aton gani permanente ginihambal nga ang information amo ang pinakadako nga bulig sang aton pumuluyo sa aton nga Philippine Army with regards sa ginitawag naton seguridad, no. Armado man na nagapatigayon sang illegal, nagapatigayon sang pamaligya droga, ang aton army kag pulis na ya amo ang maga-action, no. So, siyempre sa drugs ang aton nga PDEA and PNP amo na sila ang nagapangdakop, no. Sa aton sa insurgency ang Philippine Army nagahatag sang itawag naton security, no. So congratulate sang aton nga brigade commander ining Siam, no, nga hambagan naton pasalamatan ang ilang nga serbisyo, no,
nga kung sa diin handa, no, ambag naton ang Philippine Army and mga CAFGOs naton handa ya magtaya sang kabuhi sa tawag lang duty, no, duty gid yang ano naton. And ining aton nga siyang kakapgo, siyempre nakadawat ini sang medalya, ini ginitawag Military Commendation Medal o kon MCM sa term sang Philippine Army. No? So madumduman naton mga kaaksyon ang aton nga mga veterano, ha? Pero mamintin ang nila ginipadayaw sa ilang mga apo ang mga medalya nga nakuha nila during sang gera sang World War II. No? So amo maning aton nga mga Philippine Army and mga CAFGOs nga ginipabugal man nila, hindi lamang sa ilang himata kundi mismo sa ilang mga amigo, no? Kakilala nga ginawardan sila sa Philippine Army tungod sa ilang nga ginahimo. Kag pagbulig nga masikyar ang aton pumuluyo kag ginitawag naton diri ning madula ang insurhensiya sa aton nga lugar. Amo na yung ano sang CAFGOs naton. Ang iban gini basta-basta nilang CAFGOs pero ambal ko, ako gini proud ko gining aton mga kaa. Kay nga man bisan sa magamay sang ilang nga sweldo pero ara ang ilang pagsalig, ara ang ilang loyalty sa aton na Philippine Army kag sa mismo aton pumuluyo, no? Amo na ya ang maka-proud sa aton nga mga CAFGOs, no? Mga reservist naton amuman, no? Sa reservist gani naton nya wala sang allowance pero naga-serve gyapon labi na sang during pandemya last year, ha? Makita naton sa mga dalan ang aton nga mga reservist nga nagabulig checkpoint sa protocol, no? Wala niya sila sweldo. Voluntaryo na iya, no? Sa aton nga mga CAFGOs may ara sila nga sweldo pero hambal gani naton hindi gid hambal nga kadakuan o kon madako. Tama-tama lang para sa ila kag sa ila pamilya. Pero ang ila tagipusoon kag pagserbisyo sa aton pumuluyo amo gid ang pinakadako mga ka-aksyon. So congratulations sa aton nga mga CAFGOs nga nakadawat sang Military Commendation Medal, no? Kabay pa ang aton mga pumuluyo man nga nagapamati subong, mag-congratulate man sa aton mga CAFGOs. No, amo ning aton nga salandigan in time sa mga problema da sa barangay, no? Labi na kung may mga insurhensiya. May mga detachment mostly ang mga barangay diri sa aton sa Negros Occidental, no? Isa na dira sa may sa Himamalan may ara day sa may tawag diri ning upland areas, no? May ara man da detachment, no? Diri sa North Negros may mga detachment man kita, no? So manami tungod kay may action gilayon ang aton army pag may ara sang information nga ihatag ang aton nga mga pumuluyo, no? Okay? No? So ano pa ang aton nga mangin topiko subong nga aga before kita kadtugid sa pinaka main naton nga issue subong nga aga, no? Okay. May mga ingin pagwa ang 3rd Infantry Division regarding nisa sa mga tawag naton diri, no? Ining sa mga INSA bala o kon ining Multi-Sectoral Advisory Board o kon IMSAB, no? Conduct meeting, no, sa mga nagkalain-lain nga organisasyon kag sang aton Philippine Army. So bisan may pandemya subong sa aton nga pungsod pero ang aksyon ang ginahimo nga mga pamaagi sa aton mga local government unit, ang mga non-government organization with cooperation sa aton nga Philippine Army ara gyapon nagapadayon gyapon mga ka-aksyon. Kay hambagan naton hindi kinanglan maguntat ang aton panerbisyo sa aton mga pumuluyo, no? Hindi kinanglan magpaapekto sini. Kinanglan na kay kita ang ara sa government, kita ang mahimo sa mga pamaagi kay para ang aton mga pumuluyo ang kalisdanan nila ya mabuhin-buhinan. Amo na yang aton nga mandatos, no? Makita naton may mga activity ang atong Philippine Army, no? Pero ang protocol daya ginamintin gina sang aton nga armed forces kaga hambagan niyaton halos amon labi na diri sa amon sa brigade sa Minuyan halos simana-simana gina-remind gid kami
with regards sa health protocol, no? And kami sa ang aton army, no, ara na naka-booster na halos sa vaccine, no? So sa aton mga kauturan nga wala pa yan na baksinan, no, ikwanta na gamay sa ining COVID, no, kuha na niya chance, no? Kaya di makita natin kaya iban hadlo kuno base ko na matabo. So masobra na minilyon ang nabustiran sang COVID sa aton mga pumuluyo daw wala man sang may naano, so kamo nga nagaduwa-duwa pa itanaw nyo inyo palibot yung mga tupad balay nga nabustiran o kung injikan ni isang ining Moderna, no, isang Pfizer nga mga COVID vaccine kung ano ang katabo wala man. So hindi kita magpati sa mga negatibo nga ginisugid sa aton sang pipila ka mga kauturan naton nga hindi sila gusto. So time na niya nga kita tanan para likawan naton ang ining pandemya kag ining kuang gidya no, ining virus gidya. Kay sa subong ang labi na subong ang subong virus naton ara gyapon sa aton nga pungsod. Kung hindi ta na iya pag sigihon ang mga protocol kag vaccination, so may ara gyapon ang atong inipangamuyo gani ang aton gusto diri sa atong pungsod madula na ining COVID para balik na kita sa normal na bilang maglakat tayo sa dalan nga wala tayo mask bla, no, do ka budlay abi maglakat ilabi na kung ginihapo ka kag may mask ka, so daw ka lain. So kung balik na kita sa normal kag nagaugyon ining aton nga mga kauturan, so madasig naton makuha ang aton nga gusto. Amo ning aton nga ginipangabay sa aton mga kauturan, no? Kaya nakita ko sa mga news, may mga ara pagid nga hindi pagid gusto. So halos naman tanan ara. So kabay pa nga maintindihan nila nga kinanglan na gid naton sang vaccine para mangin secure na gid kita. Okay, so oras naton alas 11:25. Commercial kita mga ka-action. Pagbalik naton karon aton ni istoryahan ining mga ginpanghimo naman no sang mga katapos sang komunistang New People's Army, mga pagpamatay kag iban pa nga mga hindi gid madawat sang aton nga syudad nga ginipanghimo nila. So standby, magabalik kita pagkatapos lamang sa mga importante nga mga pagpanamdom. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong 32 na, ari na diri na kita sa
aton nga isyu. Kag padayon kamo gyapon nagapamati sa aton nga programa Brigade in Action. Sergeant Dikinya gyapon ang inyo maging kaupod subong aga. Okay, no? So diri kita sa isyu nga kung sa diin kondinar sa atong brigade, Commander 303rd, no? Si General Pasaporte, ining mga pagpamatay sa 7 ka mga sibilyan nga nga may kahimuan o kon ginhimo sang mga komunista nga grupo ining New People's Army, no? Halin sang December last year tubtob subong nga bulan o kon sang Pebrero ang 303 naka-record sang 7 ka mga pagpamatay kon sa mga execution kag ini ang ginhimo sang mga terorista, no? So kag ginpagwa man sang mga armado nga grupo, gin-claim nila, gin-angko nila ining mga pagpamatay, ha? Pagbayular ang ilang ginhimo sa international humanitarian law kag human rights, no? Hindi lamang ang pagpamatay kundi ang paggamit pa sa mga landmine, no? Ang ilang ginapanghimo. So pila sa mga biktima ang napatay tungod sa landmine, pila man ka mga biktima nga mga inosente ang napatay tungod sa mga summary execution. So ginambal sang aton commander sang Philippine Army diri sa Negros, no, nga ining pagpamatay nga ginhimo sang terorista nga grupo, ini ang nagapatimaan nga hindi sila gusto sang kalinong, hindi sila gusto sang katawhayan sang aton nga probinsya. Ang ilang gusto amo ang paghasik sang kagarot, no? Pamulabog sa aton nga mga kauturan kag labi na gid ang pagpangayo sang extortion, ha? Ini nga pangayo nga wala balibaray kag wala man sang wala pilitay pero wala balibaray, no? Amo ni nga ilang nga mga ginipanghimo mga ka-action sa mga nagkalamatay, no? Isa diri si Mariel Encargues kag Ponciano Carbajosa nga napatay dira sa may barangay Bandila sa Banwa sang Tubuso sang tinalikdan nga Disyembre 13 kag Disyembre 14 last year, ha? Ini si Jimmy de la Cruz sang Pebrero 4 dira sa may barangay Cambayubo Calatrava, ginangkon gyapon nila, ha? Nagpagawa na sila nga sa statement nga ginangkon nila ang ining mga pagpamatay, no? Kag ang former barangay kagawad si Lucio Pirater kag ang iyang bata nga si Fernando sang Pebrero 16 sa may barangay Malangsa sa may Banwaya sang Valle Hermoso sa Negros Oriental, no? Kag ining klase sang ginahimo sang armado nagapatimaan lamang ini mga kaaksyon nga ginibutangan nila sang kahadlok ining aton nga mga pumuluyo, ha? Kay ang ila nga taktika, once nga may matudlo sa ila, nga ini si Tarpulano, may kaangtanan ini, o kung may kilala ini nga army, may kilala ini nga kapgos, kag pulis, kag pagadudahan kang DPA, wala sang investigasyon, ngimuon ining mga armado, ha? Diretso sila ya magsintensya kung ano ila gusto sa mga pumuluyo nga inosente. Like example sa kay Pirater, kay Lucio Pirater, ha? Ining si Lucio Pirater, ang former kagawad dira sa may Valle Hermoso. Nagabulig ini sa mga pumuluyo, naga-isa-isa sa pangapamalay, ha? Nagahatag kung ano-ano. Karon, gintanaw nila nga basi kon pani DPE ni sang army, ha? Amo tugin patay pati ang bata, no, nga si Fernando. So ang hinimuan sining armado baliktad ini sa ginihambal nila permanente, sa ginipagwa nila nga mga statement, no? May mga statement sila nga ang armado ang bagong hukbong bayan, amo ang tigpangapin sa mga makaluluoy kag ginapigos nga pumuluyo. Tanaw naton daw wala man sang ginapigos nga pumuluyo. Mismo kamo man ang nagapigos ang pumuluyo. Kamo ang nagabutong paidalom sining atong pumuluyo. Example ko lang. Ang pagpangayo nyo da sang isa kalitsi sa mga pigado dira sa kabukiran. Ang pagpangayo nyo bulan-bulan sang 5 ka pisos kag 10 ka pisos sa kada pumuluyo, kada balay dira sa
nga kung din ka mo nagalibot subong. Hindi bala ina pabudlay sa aton nga mga pumuluyo nga ang isa kalitsi pila pa na ka upod sang ila panimalay ang pwede makakaon sina. Pero tungod sa kadlok sa inyo ginihatag na lang, no? So hindi kamo matuod, ha? Nga gini-proclaim ninyo nga kamo mismo para sa pumuluyo hindi ina matuod. Kay mismo sa inyo nga gawi kag inyo ginahimo pabugat kamo sa aton nga mga pumuluyo. Extortion. Ining paghatag sa mga liter, extortion liter, sa mga negosyante, sa mga kontraktor, ano, matawag bala nato nga para sa pumuluyo? Kaya wala nyo man na ginihatag gini sa pumuluyo, ginihatag nyo man na dito kay Juma Season, ang inyong ginipang extortion. Pila ka minilyon ang inyo ginipangilkil sa mga individual nga mga negosyante kag mga kontraktor, kung ibang gani may mga politiko pada, hindi ina malikawan. Ti wala nyo man na ginihatag didto kung para magay sa pumuluyo, wala man ko gani kita nga nagpiding program kamo. Ang mga pumuluyo naton wala man kakita nga nagkanda kamo sa medical mission da. Nag-gift giving kamo da. Halin sa kilkil nyo nga mga kwarta. So, kita nga mga pumuluyo, hindi kita magpati sa ginihambal sining mga armado. Kaya taliwas ini sa hinimuan nila. Kag mismo ang mga former rebels nagahambal. Ang mga anay rebelde, hambal nila, kami sir, una nagpati kami, kay perti ka nami isang ilang nga pangako sa amon. Matagaan kami sang pangabuyan, matagaan kami sang kadutaan, mapaeskwela namon kabataan. Ti siyempre sir na inganyat kami, kay ti amon ang amon nga gusto. Nga ang amon ang amon nga pamilya matagaan man sang mayo nga pagsinarayo. Pero sang ara na kami sa sulod, sang armado, balik awot na, baliskad na. Hindi na kami pwede magkontak sa amon kabataan, hindi na kami pwede magkontak sa amon nga pamilya. Wala man sa may ginihatag sa amon nga para sa pamilya namon. Nga ang ila ginipangako, amon tani nga sukton, kitigin pangakuan kami sang duta kag kwarta para sa pamilya namon. Sa ara na kami sa sulod, ginipamangkot na namon. Sir, di na o commander, di na ang inyo ginpromisa sa amon nga duta kag boss damlag sang pamilya namon nga ihatag ninyo nga man nga imbis nga mag arang-arang ang amon pangabuhi nga man nga nagpitos pag ini nga nagpitos. So ang mga commander ginipahog nila ining ilang nga mga tinawo. Nga kung maghalin kamo sa armado kay ari na kamo dire, patyon kamo. Kung mag-surrender kamo, patyon kamo sa army. Amo nang grabe sila maghimo sa propaganda. No? So, ang mga former rebels naton, grabe gid ang pagmahay nila. Kapila sila katuig dira sa armado. Guba ang pamilya. Ang mga kabataan hindi ka makaeskwela. No? Isa lang hambalya sir na-realize ko nga ang ginhambal sang commander kag sang ining recruiter sa amon nga tagaan kami duta. Subong lang namon na-realize nga kung makasala gali kami sa ila, ang duta nga ihatag nila sa amon, ang amon nga lulubngan. Amo gali nang matuod nga duta nga inughatag sa amon, sir, hindi kay duta nga palangabuyan, kundi duta nga lulubngan ang amon makuha once kami nga makasala sa organisasyon sa armado. Kunti gumawa gid ang matuod sa baba sang mga former rebels. Amo na nga kita dire, permanente gid kita nagapanawagan sa aton mga kauturan sa kabataan, sa mga sakto naman sang edad naton nga mga pumuluyo. Nga once may ara mag-recruit sa inyo, hindi ka mo magpadala-dala. Tungod kay ang matamis nila nga mga pagpasalig sa inyo, amo ina ang makaguba sa inyo kaugalingon kag sa pamilya nyo. Either nga pagadudahan kamo nila. Nga halimbawa, ara na kamo sa sulod sa organisasyon, daw na lumural ka na, daw galain na ang imo nga pananawan sa ila. Amla daw hindi mo ni sakto kag wala mo ni klarong ginahimo namon. May plano kung magbalik sa sabakan sa gobyerno. Pag ila ka makita nga daw lumural ka na sa ila organisasyon, dudahan ka dayon nila nga DPE ka o kung asset ka sang Philippine Army. Mismo sila nga kaupdanan nimo ang magpatay sa imo. Pila ka bilog man na-diskubran nila sa pungsod Pilipinas nga ginpanglubong nila nga mga kaupdanan nila. May ato pa gani isang dekada 80 itong kuha nila, Operasyon Ahos nila. Kung sa diin
halos tanan nga mga kaupdanan nila nga may pagduda sila ginipatay nila. Amo na ya ang komunista. Diri sa aton pungsod Pilipinas, hindi naton gusto kag ginapunggan gid naton nga mag-exist ining mga organisasyon ini kaman makaluluoy ang aton mga kauturan. Sa komunista nga organisasyon, wala ka right nga maayo ang imo nga pagpangabuhi. Wala ka right nga kaugalingon ka balay, kaugalingon nga duta, o kaugalingon nga pag-eskwela, o kon kaalam. Tungod ang komunista, ang himuon nila labi na sa mga duta, himuon na nila nga communal farm. Ano ba lang ining ginitawag nga communal farm? Ang communal farm, mga ka-aksyon, amo nang tanan ka mo, ha? Trabaho ka muda sa duta. Ha? Wala day hambal nga imo iya. Kabilugan, iya sang komunista. Pag harvest sina, wala ka daya sang kwaon, wala ka da parte. Kwaon na tanan sa komunista. Ha? Ang tanan nga produkto. Kag tagaan ka lang sa komunista, sigo sa imo makaon kada adlaw. So wala kaya income, wala kaya kwarta. Wala kaya tsansa nga mag-uswag ang imo pangabuhi. Amo makita nyo mga ka-aksyon ining mga armado nga may mga legal nga organization nga nakakuha duta, naagaw nilang duta, ginahimo nila communal farm. Amo nang nakatabo, ha? May communal farm na sila nga gamay. Ha? Uli mabalaan sa organisasyon ining legal, labi ng NFSW, di ba nadumduman naton ginin na take up ta diri last week o kung man nagliligan niya si Mana. Nga may ara leader sa NFSW sa North Negros ang nag-surrender sa aton kapulisan nga naghambal nga sir, wala kami kabalo nga ang among gali organization may connection sa armado. Nabalaan na lang namon sir sang nag-harvest na kami sang among produkto sa amon nga communal farm nga may share gali ang armado. So didto kami nakibot. Galang kit hindi kami kareklamo tungod kinadlo kami, nagsigi-sigil lang kami. Dawat na lang kami kung anong ihatag nila sa amon. Sa tanan nga produkto, kuhaan gina 1% sa armado. So hambal ya sir, hindi niya pwede. Kiti nga amon gani nga gini pakig-away nga makakuha kami sang kaugalingon nga amon nga duta. Kay para man mismo ni sa amon nga pamilya. Ang kakatabo sir, ang amon gini pakig-away nga duta, ang armado gali ang magpulos. So tuyo nag-surrender sa. Tamatuod na ha. Hindi na ya ato nambal tungod in pagwa mismo naton di sa atong palatuntunan nga nag-surrender sa. Kag mismo ang kapulisan mismo ara ang record. So amo nang hampang sang armado. Ini mga pagpamatay, isa lamang ini sa mga ginahimo nila para ipakita nila sa pumuluyo nga kahadlokan sila. So kung kahadlokan sa pumuluyo sila, but silingon hindi sila makatawo. Hindi para sa negrense kag pumuluyo mismo, ining ila gini pakigbato, kundi mismo sa personal nga interes sang ilang mga commanders kag personal nga interes ni Juma Sison. Si Juma Sison, amo ini ang pinaka-leader sang Communist Party of the Philippines, pero mga ka-aksyon wala sa diya diri sa pungsod Pilipinas ato saya kapanago sa Netherlands. Hindi pabayaan niya ding mga galamay niya. Basta ang iya maka-income sa ipadala dito ang revolutionary taxes sa iya ang mga nakilkil sang iyang mga grupo, no. Ining armado, ining dirita danay sa armado ining gauyat armas nila. Sa ikaw galingon nila niya, nagapati sila nga madaog sila, nga husto sila. Tungod kay kumbaga natakpan ining ilang nga pananawan, ginsirado ang ilang paminsaron sa mga ideolohiya sang komunista. So kung baga wala ni sila kabalo kung anong nagakalatabo outside world, ha? Ang nakabalo lamang sinaya nakatabo sa palibot amo ang mga lideres. Ito yung mga lideres makita nato uyat sang laptop, ha? Pa-interview sa mga media. Ang leader lang nila ya. Ang mga commander lang nila. Amo ang nakabalo ko na ng sitwasyon. Ining mga hangaway nila, wala ni. Ang mabalaan lang ni sang ilang hangaway, amo ang pakigbato, pakig-away kag pakig-away. Amo lang nila nabalaan, no? So, ang aton nga purpose, no, sa ato mga programa, sa radyo, sa mga pagpatigayon sa pulong-pulong, sa mga kabarangayan naton. Nga mapalabot naton sa armado, pinaagi sa ila pamilya, nga mabatian sa pamilya nila, nga ang gobyerno gali, may programa sa mga rebuilding nga gusto mag-surrender. Hindi man naton madirekta mapalabot sini ang aton nga ang gusto sang gobyerno, kag ang programa nga sang gobyerno sa mga hangaway nila, sa mga warriors nila.
Pero mapalabot naton sa ila, pinaagi sa pamilya, kag mga abyan nila nga nakabati sang aton nga programa, kag nakabati sa mga pagpamulong-pulong naton sa barangay. Ambal ganin naton, ining mga armado ya ginisarado ni sila. Hindi gusto sang commander nga mabalaan nila kung anong nagakatabo sa palibot. So, ang mga mostly sa nag-surrender sa aton, way back last year, gambal ya sir, ang nakapahaylo sa amon, kag nakabalo. Kag nakapabalo sa amon nga pinaagi sa programa sang gobyerno, ining amon mga himata. Tuod kami blanco. Amon na ang hanghampang sa sulod sang armado, no. Ining yung mga commander, ining mga recruiter, nga man nga daw kabudlay sila yung mag-surrender. Tungod, sila ang nagakamkam sang kwarta sang nga nakuha sa mga extortion. May porsyento sila dira. Halimbawa, kuha sila 1 milyon sa isa ka negosyante. Ha? Ang commander diri nga ubos, maganit na. Ha? Ang commander naman sa babaw, maganit. Ang sobra, makadto na iya sa nasyonal, kag makadto na iya kay Juma Season. Amo ina ang patakaran sa sulod sang armado. Ngaman, nagapadayon ang ila extortion. Ha? Ang extortion, amo ina ang kwarta nga ginakuha nila, ha? Illegal nga ginikuha nila sa mga negosyante. Pinaagi sa pagpamahog, pagpanunog, pagpadala sa mga ditret, ha? Kag kung ano-ano pa nga mga diskarte. Amo nang income nila. So, maisip nila, kwarta ko di bahala na, no? Ari na lang ang mahambal ko sa mga commander naman ta. Mga recruiter. Kabay pa nga ang ginahimo ninyo, no? Ang ginahimo ninyo sa mga ultimo nyo nga hangaway, hindi man matabo sa kabataan kag pamilya nyo, no? Hindi naton gusto nga matabo sa kabataan nyo. Tungod kay makaluluoy ang kabataan nyo. Hambagan naton nga kung anong hinimuan sa amay, hindi dapat basulon niya ang bata kay wala niya animo, no? Ang aton lang nga ambal ganin naton lang ning gaba, ning tawag lang nga gaba, no? Kung subong kuno wala na gaba, mirisi na lang nga ka-aksyon. Hindi man matabo sa inyo itong nga bata, labi na ang ginipakaon ninyo halin sa kinilkilan ninyo. Oh. Kita dire gipanawagan man nga mintras temprano pa, no? Mabuksan ang inyong nga kasing-kasing, mabuksan ang inyong nga una-una nga ang pang-extort, ang pagpamatay sa mga inosente nga sibilyan, oh, kag pagpanunog sa mga kagamitan, hindi ina solusyon sa inyo ginipakigbato. Wala sang problema nga masolusyonan sang parehas nga problema. Ang problema masolusyonan lamang kung kita makipag-istorya sa piyak nga bahin. So ang aton nga gani nga gobyerno lokal, oh, open. Ipaabot nyo ang inyong nga gusto sa legal nga pamaagi. Wala sang madamay nga mga sibilyan, wala sang pamatyon, nga wala sang labot. Amo na yang gusto sang aton nga gobyerno. Unta-unta na ning pagpamatay sa mga sibilyan. Ining mga sibilyan, mga inosente ini. Inang ginidudahan yung mga DPA nga nagatraidor sa inyo. Dati nyo man nga kaupdanan nga hindi na gusto sang inyo nga patakaran. Naghalin lang tungod kay hindi na gusto. Gusto na yang maghimo sang legal. Gusto niya mga buhi isang insakto. Hindi niyo kinanglan nga pamatyon ninyo. Hindi niyo kinanglan nga dudahan ninyo. Kung naghalin man gina sa inyo organization, kaya hindi niya gusto, ipakita sa iya ang inyo kaayuhan, kag ang ikaayo sang pumuloy, base pa lang magbalik sa inyo. Kay ma'am, alin, maayo gali ning amon nga organisasyon, nagsala lang ko sa una ko nga pananaw. Sumunggali nami, magbalik pa sila. Pero kung padayon ka mo nagahimo sang makita nila nga hindi maayo, wala sang rason nga magbalik pa sila sa inyo. Amo na ang kamatuoran, no? Sa aton mga kauturan man nga may mga information, no? Kung diin ba lang ining mga armado, bisan hindi ka mo mag-report sa amon, istoryaha sila. Commander, nabatian namon sa radyo. May programa ang gobyerno para sa mga magbalik sa sabakan sa gobyerno. Ining inyo pakikipag-away sa 53 anyos na ninyo nga pakigbisog. Daw wala man sang may nagresulta nga kaayuhan. Daw wala man sang may nagganar sang insakto maliban sa mga commander nga nakataas sa inyo. Kamu yang nga ari naga-baka-baka, nagapangabudlay, nagapulaw bugtaw sa pagdalagan dira sa kabukiran, may kagutom, kag kakapoy nga nabatsagan. Wala gid kamo yang mihura, no? Ang manami sinaya nga kon magbalik kamo sa sabakan sa gobyerno, dira sigurado nga matagaan pa kamo sa mga programa.
Libre nga pabalay, libre nga edukasyon, libre nga livelihood, ano pang kinanglanon naton? Amo na nang ginitugyan sa atong gobyerno. Ha? Amo na nang ginitugyan sa gobyerno naton. Oh. Sige ka mo paninggitan sa inyo sa mga legal front. Kinanglan namon duta. Ari naman mga ka-action. Manamo nata nga mga kluwa ang ginpanghatag sa inyo mga member nila. Ang malain lang dire nga na turnover na ang kluwa. Ang ginahimo naman sa ilang mga leader o kung ilang mga member, giniprindaman. Giniprindaman nila. Kag maninggitan naman liwat kinanglan naman duta. Damo kami sang na-monitor mga ka-action. Nga natagaan na sang kluwa, ginprinda kag ginbaligya ka maninggitan naman liwat kinanglan naman duta. Karon kay gintagaan ginbaligya. Di sakto bila ina nga pagtudlo, sa aton mga kauturan. Balo kita mga ka-action. Simple lang man ang dapat matabo, Kung gusto naton nga ipakita sa aton pumuluyo nga sakto ang aton organisasyon, himo kita sang maayo nga makabulig sa aton nga pumuluyo. Hindi kita maghimo sang makapasakit kung kung ang ibang ganin naton nga mga pumuluyo gambal do isumpa kung nagini sila sir. Di ba? Amo nang ginambal mo. Pagkatapos pagagamiton ka ang imo kusog, ang imong income. Pag inkaso ikaw naman kinanglanon, wala na sila paki sa imo. Example ko lang Ario, sa mga encounters, ang mga wounded nila nga nagkalabilin, sino ang nagasapupo? Sundalo gyapon. Sino ang naghatag first aid? Sundalo. Sino ang nagaibak? Sundalo. Kung gisaupod pang Philippine Air Force, ginisakay pa sa chopper, sa helicopter naton para mahingagaw lang ining mga upod nila nga ginbayaan nila. Sino naga dala sa ospital? Sino nagabulong? Gobyerno. Pag na bulong na, kag na ampawan na, makapauli sa balay, sino nagasuporta? Gobyerno. O sa mga wounded nga mga kapdanan ninyo, may nabulig bila ining armado? Di ba wala? Amo na nga masakit sa aton kamatuoran nga nagapiyong kita kag nagapabulag-bulag kita sa matuod nga nagakalatabo. Kabay pa nga ining aton nga pagpangalagad kapag painchindi sa aton mga pumuluyo, magalukop sa ila kaugalingon kag sa ila himata nga ara sa sulod. Labi na sa mga leader, sa mga commanders, Ining mga commanders na nila, aton gina sila ginipasalig nga once nga magbalik kamo sa sabakan sang gobyerno, dawaton kamo kag bisan isa ka kusi kag pitik wala sang matabo sa inyo. Matagaan pa kamo sa mga livelihood. Hindi lamang sa mga leader, kundi pati sa mga miyembro. Pila na naman ni kabilog sa Negros Occidental. Ang aton lang din likawan nga wala na bala sa mga biktima, wala na sa kalamatan yung mga kaupdanan, kaya nag-surrender na kamutanan. Kag wala naman sa mga sibilyan nga madalahig sa mga ginahimo nyo nga hindi maayo. Aton na bala nga wala na sang insurensiya ang atong probinsya. Ang ara na lang amo ang pag-uswag, Kaya kung wala sang armado, kang halimbawa ang ining mga armado nga ara sa kabukiran makabinagbinag, makapaminsar, sang insakto nga sa dalayon nila nga pakigbisog daw wala man sang mihura kag magbalik sila sa sabakan sa gobyerno. Kadamdamo sang proyekto subong nga nagahulat. Labi na yung aton nga mga dalan, ang aton nga mga proyekto sa mga eskwelahan. Damo. Wala ang mga kontraktor hindi na mahadlok magsaka sa kabukiran tungod kay wala na sa ginikadlokan. So ang panawagan naton, before magtakop ang aton nga palatuntunan. Bugtaw kamo, sa mga miyembro sang armado, bugtaw kamo. Buksi ang inyo nga huna-huna, Kag tanawa ang inyo sitwasyon subong kung may arab la pag-uswag sukad nga kamo nagsulod sa armado. Kay kung wala mangid kamo nakita nga pag-uswag kag padayon kamo nga nagabatsyag sang kagutom, kakapoy kag kakulba dira sa kabukiran, ari ang atong gobyerno nga bukas ang palad para sa pagdawat sang inyo. So kabay pa, ang ining aton pa rin nga pagpanawagan, mabatian nila, kag ang aton mga pumuluyo, wala naman sa mabiktima, nga ma-recruit pa nila. Wala na sa mga kauturan naton nga pag mabiktima sa pagpamatay nila.
So diri lang ko to bang aton nga pagpangalagad ang inyo kaupdanan ha, ang inyo kaupdanan dapat naton nga pabalon para mangin peaceful lang aton nga probinsya. So again, good morning lang sa atong mga soking ating palamati labi na kay Sir Girol ha, nga naga tune in gisubong sa aton. And dira sa may Mrs. Padilla sa Magalyon sa tanan mga listeners naton dira, na labi na sa ilad ang merkado, may aga sa inyo na tanan-tanan hindi ko man kamo pag isa-isahon. Kami nagapasalamat nga naga pamati kamo sa amon. Dira sa Don Salvador Benedicto mo man, no? Aton mga listeners dira naga pasalamat kita nga padayon kamo nga naga upod sa aton pagpangalagad. So diri na lang kutob, Sergeant Dikin niya ang inyo upod subong aga. Madamong salamat and God bless sa tanan.